Namatay na sang gimpadangat sa ospital ang angkas ng motorsiklo matapos mabungguan sa pribado nga salakyan alas 12:50 sa kaagahon sa barangay Namokon, Tigbawan, Iloilo. Sunod sa bahayag ni Police Lieutenant Panes, hepe sa Tigbawan Municipal Police Station, sa nakipag-angot ang Radyo Bistado. Kagainas ng kaagahon, may na-receive kita nga report nga may nagluntad na vehicular accident sa may barangay Namokon, Tigbawan, Iloilo, mga 12:50 sa kaagahon kagainan noon na December 10, 2022. Anong involved, ma'am, nga mga bihikulo, ma'am? So may ara kita nga involved nga vehicle amo ning isa ka motor nga ang driver yasini amo ni si Just Trinidad. Eli Dismas, 17 years old, kaga residente sang barangay Hiti, Tigbawan, Iloilo. Kakang iya sini nga back rider nga si Arjen Trivilla Torrefranca, 22 years old, single, jobless ni siya, kaga residente sang barangay Cordoba Sur, Tigbawan, Iloilo. Kakang isa sini kasi gano nga salakyan. Ang driver yasina si Robert Parcia E. Oton, 50 years old, married, kaga resident o barangay Abilay, Norte, Oton, Iloilo. Ang nabatay ang kilala kay Arjen Trivilla, 22 anyos, residente sang barangay Cordoba Sur. Nga amo ang angkas kag ang driver sa motorsiklo, ang isa ka minor de edad, kag lonsay residente sang Tigbawan. Samtang ang driver naman sang salakyan ang kilala kay Robert Parcia, 50 anyos, kag residente sa barangay Alibay Norte, Oton. Dugang Panipanes. Asang nagta-travel sila sa National Highway, baliwi ginbungguan na siya sa likod ang motor sang amo ning sedan. Okay. Kay going towards Oton sila, so nagluntad ina nga do nagtabog ining back rider nga si Arjen kag back from behind no. Muna siyang natabog kagabi. Okay. Pagbunggo sang sedan sa ilang likod, nagtabog lang sila, mawala naman sila nakabunggo pugid sa matig-a nga mga porsyon o kun mga pader. Wala na. No, bali pagbunggo sa ilang muna nga do natumba ang motor, only ang driver na ara siya wala siya nakabuhi sa motor, ang driver yan nasa tapok. Okay, sige. Ang back rider niya, I mean. Bangod sa mabaskog nga impact, nagresulta sa patang nga pila sa lawas ang naangko ni Trivilla nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Gindapatan pa sang una nga pagbulong ang mga pilason sa nagresponde nga Tigbawan Emergency Response Group. Kaginhinga pa dala si Trivilla sa Gimbal Hospital, apang ginbawian gid ini sang hulam nga kamuhi. Masakit man sa banatsagon sa himata ni Trivilla ang nadangtan sini. Apang bukas man ang ilahuna-una, kag ginakabig nila ini nga isa ka aksidente. Wala naman sang plano pa nga magpasaka sang kaso ang pamilya ni Trivilla sa driver sang pribado nga salakyan, kag nagpasugot lang ang pamilya nga mag-areglohanay pinaagi sa pagsabat sa balaydan o kon sa nagakaigo nga danyos. Kag gikan diri sa Tigbawan Municipal Police Station, ako si Kabistadong Aaron Refollo, basta balita ang serbisyo publiko, Radyo Bistado.